Mayong hapon Negros, inin Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Balayran sa kuryente nagdubos ang piso ang 20 centimos kada kilowatt-hour sa bulan sa Marso. Bacolod noon 9th placer sa Physician's Licensure Examination. 3 katuig nga bata patay matapos malumusad ako nga balde. 5 sa missing ka mga sanakyan sa Bacolod, ginsilinga ginkawat. Kag sa good vibes, mga shortcut para madasig ang pagbiyahe sa trepeng ni Romeng kag Project Lapis for Peace sa Paganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod noon top 9 sa Physician Licensure Examination. Nakasulod sa top 10 sa latest Physician's Licensure Examination ang isa ka Bacolod noon matapos makakuha sang passing rate nga 86.83%. Top 9 sa licensure exam ang taga Bacolod nga si Carl Angelo Hofelenia. Si Hofelenia ang graduate sang Medical Technology sa Colegio de San Agustin, Bacolod, kag West Visayas State University naman ang iya sininga medicine course. Nag-internship man si Hofelenia sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Siyang kabahin sa 1,573 ka mga nakapasar sa board exams gikan sa 2,887 na nagkuha sang exam. Ang University of St. La Salle College of Medicine sa Bacolod naman ang mayara sang 88.24% nga passing rate sa mga first-time takers kag 83.33% nga overall passing rate sa Physician's Licensure Exam. Sa number 9, pakigangot si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa kay Negros Oriental Governor Carlo Jorge Joan Guido Reyes sang Negros Oriental may angot sa Negros Island Region. Suno kay Lacson karon nga bago lamang nagpungko si Reyes matapos magtalos sa nagtaliwan nga si Governor Ruel Digamo siyang nagatinguwa nga makapakigangot sa Office of the Governor sang Negros Oriental. Labi nga bag-uman ang mga staff. Mahimo suno kay Lacson nga siya ang magasugilanon kay Reyes paagi sa telepono. Damlag pa, nagpakigangot si Lacson kay Digamo sa tinutuyo man nga matalakay ang NIR labi na nga nagapamatok si Digamo sa among atikang. Sa bahay ni Lacson nagalaom siya nga mahatagan sang atensyon ang mga concerns sang anay gobernador kag mahaylo ini para sa NIR. Damlag pa ginsiling na ni Senador Joseph Victor Ejercito, Senate Committee on Local Government Chair, nga isa ka hearing sa ilang bahin ang natalana. Nahumana ang unang nga committee hearing. Pero kay may opposition sadto gikan kay Digamo suno kay Ejercito, iyagin pa kamaayo nga i-delay ang masunod nga hearing agud to nga ang duha ka mga provincial governor ang makahilisugot. Suno kay Ejercito, iyagin ni respeto ang posisyon sang Negros Oriental. Sa number 8, 5 sa 45 ka mga missing nga salakyan sa Bacolod ang ginaligar ginkawat. Ginausisa na sang City Legal Office ang nabaton nga apathag sa mga naisyuhan sang Notice of Explanation may kaangtanan sa 45 ka mga nagapabilin nga missing nga salakyan sang syudad. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magari III, ginaligar sa mga 5 ka mga naisyuhan sang Notice to Explain nga ginkawat ang mga salakyan. Nagginyo man sila sang dugang nga panahon para malocate ang mga salakyan nga gintugyan sa ila sang syudad. Ang mga ginaligar ginkawat nga mga salakyan ang na-assign sa 5 ka mga separado nga departamento sang syudad. Gina-validate naman sang City Legal Office ang mga nabaton nga sabat sang 40 pa ka mga personnel nga na-issuehan man sang Notice to Explain sa missing nga mga salakyan. Doing investigation, kaya ilang response is ginkawat. So either it was stolen or they're asking for time ipangitaon pa kay pag saylo sa ila assignment tuway na nila na track ng vehicle. So there are about 5 individuals. Diin kunog ginkawat? Hindi man sila kahambal basta nga pagbalik nila do hindi na makitaan amo ng mga common ng mga ano sang 5 individuals. Diin Sa number 7,
lalaki ginkuga tubtob nga mapatay sing yaman kaupod sa inom sa Banwa sa Pontevedra. Patay ang 59 anyos nga si Andres Bautista matapos ini gintapungol kaginkuga sang iya upod inom kahapon sa Barangay DSB sa Pontevedra. Sa investigasyon sang PNP, upod nga nag-inom kahapon ang biktima kag ang suspect nga si Christian Albana. Dungan man sila nga nagpauli. Samtang nagapauli, gulpi lang suno sa PNP nga ginbunggo sang biktimang ulo sang suspect sa karo, rason nga nagbalos man ang suspect. Didto kagiya gintapungol sa makapila ka beses si Bautista, kagin kuga tubtob nga mapatay ini. Naaresto naman sang kapulisan si Albana kag detain na ini karon sa Pontevedra PNP. Sa number 6, 3 katuig nga bata ang napatay sa malumos sa dako nga balde. Patayng 3 katuig nga bata nga lalaki matapos ini malumos sa dako nga balde kahapon sa Hacienda Rosario 2 sa Barangay Granada sa Bacolod City. Sa pagpang-usisa sang PNP, natulugan ang amay sang bata kag pagbugtaw sini hindi niya na makita ang 3 katuig nga anak. Sang ginpangita didto niya na nasapuan sa dako nga balde. Sa ilang nga banyong ianak, kundiin, yara na sa sulod sang balde ang ulo. Gindala pa sa ospital ang bata apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa number 5, bangod sang ginapatuman nga ban sang Cebu sa pork kag pork meat products gikan sa Isos sang Negros, ginpakamaayo na sa mga negosyante nga magbalik-baligya sa Luzon. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, mas barato man ang sales price sa 20 pesos ang kilo sa Luzon nga baligyaanay. Maayo na lang nga makabaligya sila sa gihapon. Suno kay Lacson, humalin Marso 7, may 1,100 na ka mga baboy ang na-deliver sa Luzon. Tungod sang banning sang Cebu, mas naglayo ang ruta kung mag-deliver para sa Leyte kag Samar nga nagakasayuran man sang saka sa gastos sa delivery. Sa kada simana, sa datos ng Office of the Provincial Agriculturist, may 18.1 million pesos nga balor sang shipment sang ilihawon nga baboy. Lilit sunon kag frozen products ang apektado sa ban nga ginapatuman sang Cebu. Wala pa nalakip diri suno sa PVO ang mga commitment sa idalom sa mga negosyante nga nakakontrata. That they're back delivering to Manila. So dira naman ta, although the prices is lower than that of Leyte, no? But the thing is, it's important na makabaligya pa sila. So that's the latest information I received from our provincial vet. Do you know how much their sales are to Manila? Well, in Manila since March 7, mga 1,100 heads na. No? I don't have the amount, but it's something like 20 pesos per kilo less ang sales nila. Sa number 4, LTFRB 6 magahulat sang memorandum circular gikan sa ilang head office antisuguran ang pagbaton sa mga application para sa extension sa mga provisional authority sang mga traditional jeepney sa Bacolod. Sa pagsinapol sang opisyales sang syudad kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 kahapon, nagpasalig ang ahensya nga tumanong nila ang paghatag extension sa provisional authority sa mga traditional jeepney. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, naghatag sang commitment ang tiglawas ng LTFRB 6 nga kung mabato ng memorandum circular halin sa ilang main office, magasugod man sila baton sa mga application halin sa mga traditional jeepney operators agud nga ma-extend ang ilang pagbiyahe tubtob Disyembre 2023. Damlag pa, nagpabutsyag sang pagkabalakang pamunuan sang United Negros Drivers and Operator Center o Kunundok, bangod malapit na lang mag-expire ang kadaman sa ilang mga franchises hininga bulan sang Marso. Nagalaom si Diego Malacad, Secretary General sang Undok, nga matagaan sila sang kahigayunan nga makabiyahe pa sa Disyembre, samtang wala pa man malabot ang target nga 1,099 modernized jeepney nga nagabiyahe sa syudad. Sa number 3, sa Marso 21 natala na ang sinapol sang katapos ang Regional Peace and Order Council nga karon ginapamunuan ni Governor Eugenio Jose Lacson.
Kung mayara ginman sang panawagan angot sa security concern sa mga opisyales sa rehiyon suno kay Lacson, ini mangin kabahin sang italakay sa among nga pagsinapol. Bilang kabahin naman sang general rule, dapat updated ang mga opisyales sang peace and order situation sang ilang nga mga lugar, lakip na diribisan pa ang mga concerns sa ginapabot nga piniliay suno kay Lacson. Damlag pagin siling ni COMELEC Provincial Supervisor Ian Lee Ananoria nga iya talakayon ang insurgency concern sa sur sang Negros Occidental sa PNP kag Army. Angot man sa ginapaabot nga barangay kag SK elections. Bago para kay Lacson ang katungdanan bilang chairperson sang RPOC. Ginapaabot sa kinaanda ng reports gikan sa police, militar kag Philippine Drug Enforcement Agency. If it's raised, Yes, no? There are concerns of locals. Clamor for additional security and things like that. So, of course, we will take it up if there is, if that will be raised. so you'll ask them. Ako personally, as I said before, I think I'm okay with what's happening in Negros as far as security is concerned. Sa number 2, duwa ka mga anak ni Congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. ang ginkasuhan man angot sa mga nakumpeskar nga pusil kag mga bala. Formal na ang kasuhan sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa Department of Justice ang duwa ka mga bata ni Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Teves Jr. Iniangot sa mga nakumpeskar nga mga armas, sigin patigayan nga raid sa sini nga mga puluyan. Ginpahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, Merkoles sa ginpasaka ang kaso batok sanday Kurt Matthew kag Axel Teves. Kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions pati na illegal possession na ginpasaka sa mag-utod matapos ang raid sila nga puluyan sa Bayawan City. Una na nga ginkasuhan ng kongresista kag 4 ka iban pa. Ginklaro ni Fajardo nga legal ang raid paagi man sa search warrant. Ginkumpirmar man ni Fajardo nga kansilado na ang license to own and possess firearm ni Kurt Matthew bangod imbolbado man siya sa pagkastigo sa isa ka security guard sa BF Homes Parañaque sang nakaligad nga tuig. Angot sini ginpahayag man ni Fajardo nga ginapasiguro sang PNP ang seguridad ni Teves in kaso magbalik ini sa pungsod kag samtang wala pa ginpagwa ang warrant of arrest. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Piso kag 20 sentimos nga per kilowatt hour ang igabuhin sa bilis ang kuryente sa bulan sang Marso. Ginsiling sa pamunuan sang Seneco nga wala sang kangtanan ng power rate reduction sa ginaplano nga joint venture agreement. Yari ang report. Ginakabig ni Central Negros Electric Cooperative General Manager at Attorney Arnel Lapore nga one-time big time ang piso kag 20 sentimos nga per kilowatt hour nga buhin sa residential rate para sa bulan sang Marso. Pathag ni Lapore, resulta ini sa kapin 74 million pesos nga fuel discount yung ginhatag sang PAM Concepcion Power Corporation nga nabase sa November 2022 billing. Gindugang niya man nga ang power rate reduction resulta man sang pagnegosyar ni Mayor Albi Benitez sa pamunuan sang PCPC para mapanubo pang bilis ang kuryente. Kita. So at least siguro hindi na kita muna nga malapot ta sa amo man nga rate, but nonetheless we are happy nga we have this reduction. Okay. From the February nga billing which is 14.87. Tungod nagapanubo naman ang fuel cost para sa coal, ginapaabot sang tagdumalhan sang Seneco nga magadubo pa ang balayran sa presyo sang supply sang kuryente. Giniklaro man ni Lapore nga ang pagnubo sang balayran sa kuryente ang wala kang tanan sa ginaplano nga joint venture agreement. Ang Meralco pod sa More Electric and Power Corporation ag nagsabit na sang proposal sa Seneco para sa GVA pero nagdesisyon ang katapos ang Seneco Board of Directors nga i-refer ini sa National Electrification Administration. Ang ginhupo nga puwersa sa mga Power Watch Group upod sa mga empleyado sang Seneco ang nagpabutyag sang pagpamatok sa sini nga plano. Sa ERC kasi dyan yung joint venture agreement. Another is, siyempre we will also distribute this to consumers for the consumers to also participate to meet the legal actions. They have to protest this joint venture agreement. Hindi lang sa legal na usapin yung gusto namin away. It should be legal and meet the legal remedies. Para ma-pressure yung Seneco. Kasi after all, at the end of the day, lahat ng consumers apektado pa.
Tuyo nila nga mag-file sang opposition sa Electric Regulatory Commission agod mapunggan ang GVA. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kagyari naman ang mga pampabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. Sa tripping ni Ruming, road trip ang lakat sang kalabanan sa aton sini nga summer kag Holy Week. May pila ka mga shortcuts nga natultulan si Ruming nga makapalikaw sa traffic sa mga magabiyahe. Parehos na lamang sandalan nga magakonect sang Barangay Alhis sa Bacolod sa Barangay Tabunan sa Bago City. Kag ang dalan nga magakonect naman sang Subag sa Barangay Filisa. Ang ini nga mga rota makapalesen sa inyong nga travel time. Ini sa buwas sa tripping ni Ruming. Kag sa Sunday naman, pinaagi sa mga lapis, ginalauman sa mga pulis nga mapabaskog pa ang ila relasyon sa mga komunidad. Bisan may risgo, nagakadto sila sa mga nabukid nga barangay. Agod mapanagtag ang iban pa nga mga libre nga school supply sa mga estudyante sa Banwa sang Tuboso. Ang ini nga istorya sang pagkabaganihan sa Sunday. Kagamuyad tong mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga mga pangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Happy weekend!